Ang dugang nga detalye sa itabo sang homecoming ni Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo, bantayan. Mga nagagwa kag nagasulod sa Iloilo City kinahanglan nga magpresentar sang QR code. Online registration mag-aumpisa na sa Lunes. Si Zen Kilantang nakatutok. Gindesisyonan sang Iloilo City Government nga ipatuman ang no QR code, no entry policy sa syudad sang Iloilo sa masunod nga bulan. Sa nabilin nga duha ka semana antes ipatuman, kinahanglan nga magrehistro ang mga individual nga may mga transaksyon o kun magabisita diri sa syudad kapareho sa mga government agencies, mga establishmento, restaurants, malls, hotels kag iban pa nga mga opisina. Nahibaluan nga una na nga ginrequire sang QR code ang mga empleyado sang Iloilo City Hall. Ini ang ginascan antes magsulod para ma-monitor kung sa diin nga mga opisina nakahalubilo ang isa ka persona. Pinaagi sini mapadasig ang contact tracing. In case ng lugar nga ginagkuhan mo, ang store nga ginsudlan mo, ang restaurant nga ginkanaan mo, sa oras ka na kag sa adlaw na, in kaso nga may nagpositibo, mabala na, mapabalo ikaw. Tanan nga mga individual ang kinahanglan nga mag-register sa website sang Uswag Tracing umpisa Lunes, November 16. Sa tion nga mayara na sang QR code, dapat ma-print ini kag malaminate. Na-contact na nato ng ato nga regional IATF, ang OCD. Nakapabulig na kami matamat sa mga line agencies nila, sa mga pulis, naka-briefing na kami sa fire para ma-register na nila mga tao nila kung praktisan nila matamat ang pag-scan sa mga ID. Talalupang dun man ang paghaganhagan sang pagdugang sang kaso sang COVID-19 sa syudad. Kahapon, na-record sang City Epidemiology and Surveillance Unit City Health Office ang 11 kabago nga COVID-19 cases. Padayon sa gihapon ng paglibot sang compliance officers agud magbantay sa mga nagasupak sang minimum health protocols. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.